Pause. Application operations in progress. Ginsama ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang turaksoy nga ako nadakpan, ginhimo kong alinagpang pag-abot sang mga bisita, kabarkada ko sa inuman. Ang linagpang ko nga turaksoy amot ginsongsuman. Linagpang ko nga turaksoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, kinlaktan, pagit sang ginamos, pinamalhas, git kami sang higop, ang siling, sang nakatilaw, sampat git, ang timplada mong linagpang, nga turaksoy, kanamit git pro. Pagkatapos, namon sang kaon, linagpang, kunagbati, may nagatihal, nagasiyok-siyok, kay ang bibig, tama ikahapgi, may nagatulo ang luha, nga wala naman sing kasuko, bangot sang turaksoy, nga akong linagpang, tama ikakahang. Linagpang kung aturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pagit sang ginamos, pinamalhas, git kami sang higop, ang siling, sang nakatilaw, sampat git, ang timplada mo, linagpang, nga turagsoy, kanamit git pro, ang siling, sang nakatilaw, sang patgit, ang timplada mo, linagpang, nga turagsoy, kanamit git pro.